Mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa aton Christmas countdown, 45 days na gid lamang ang nabilin o kon 45 dias ang nabilin kag Christmas na. Philippine Standard Time, 26 minutos na kiligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa untopit sa 10 sa bulan sa Nobyembre 2022. Wibis karon nga adlaw, Wibis edisyon sa aton nga pagpangalagad, liwat kita magadulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman idi si Bombo Daniel Lecciones, tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas kag subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita mabatean kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa ato karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton balita lokal. Droga sa Bacolod naghina kuno ang baklanay, bangod nagmahal ang presyo. DILG Bacolod may payagangot sa mabulos sa nagtaliwan nga kapitan sa barangay Mandalagan. Kag sa aton balita national tracking team sa Philippine National Police na preparar na para sa pagpangita sa mga nadalahig sa kaso nga pagpatay sa kay Percy Lapid. Kag mga bangkay sang masubrasyin ka mga inmates nga napatay sa Bilibid na talana nga ipaidalom sa autopsy. Suno mga kabyanan sa kay DOJ Secretary Rimulya. Kag sa aton balita international, runoff voting iga patigayon sa Georgia matapos napasawan nga makakuha sang nagakigo nga buto ang mga senatorial candidates.
Ako na itong mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato rin pangalagad karon sa pang-Webis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Samtang sa pila ka mga issue kag topiko nga atong pagtalakayon, karon mangin kaupo naton si Congressman Greg Sataya. Hindi may kantanan banwa sa kung ano ang iya sining mapahayag. Bala may ara pa sang tsansa nga ma-amend ang kung ano man ang provision nga si dalom sang modernization program sang gobyerno para nga daw kay kung kisa ako pamatian kung pamatian nato rabi ang sa side sa mga operators ti makasiliman kita nga may mga punto man sila no kangay sa siling presyo sa modernized jeep nga pilit gigitaya nga ginapakuha sa isa lang niya ka supplier. Nga masyado ka mahal ang presyo ti basi balakon na pwede mala na yang makapagusto kita kundi kita magkuha sang unit. Ang importante nga Euro 4 compliant siya. Pag-istorya natin ni karon kag ang reaction man sa aton nga congressman may kantanan sa sining payag ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas nga sining niya ambot kundi nga putos ang ibos na kuha ni Mayor Benitez nga nalapawan na kuno sa Bacolod City ang Iloilo City. Sige, istoryahan ta na karon dugay-dugay. Samtang mangin kaupod man naton karon si Mr. Jan Chong ang National Commander sa Task Force Kasanag. Makuha kita sang update sa sining may kantanan sa ginatutukan naton nga issue sa Department of Agrarian Reform. Kumusta na ano na ang mga findings, ano na may investigation, may pati kayo ang Central Office may kantanan sa pila ka mga aktibidad nga ginihimo di o kung paano gina-implement sa local nga agrarian reform o kung sa ang local nga pagpatuman sang DAR sa programa pang agraryo. Samtang istoryan man naton karon ang iban pagid no nga mga pila ka mga issue kag topiko nga amo man ginaistoryahan karon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Diri kita na ibanwa sa sining payag ni Mayor Jerry Triñas dito ya sa alkalde dito sa syudad sang Iloilo. Kay balo ka mo banwa ang kakuan man nino kung kita nga taga Bacolod daw malalain man kita sa payag sang City Mayor sang syudad sang Iloilo kay posible banwa basi bala wa niya ni mabatian ang kabugusan sang ginhambal sang aton nga City Mayor diri sa Bacolod. Basi bala kung ano lang tong ginduhol sa iya nga utod nga tingog kagamo lang naging patian sang City Mayor amo na gani eleksyon man sa aton tanan antes kita mag-react sa pila ka mga bagay nga ginduhol sa aton nga inablang sut balang ginatawag ang mga marites bla piyon tagid nga kumpleto ang impormasyon nga makuha ta kay basi mag-react kita kag hindi manggaliya amo ang aton pagkaintindi. Siling ni Mayor Jerry Triñas Banwa no sa alkalde sa syudad sa Iloilo siling niya reaksyon niya ini sa pahayag kuno ni Mayor Albi Benitez. Siling niya ambot kundiin nga putos sang ibos na kuha ni Mayor Benitez nga nalapawan na sang Bacolod City ang Iloilo City. Ang napierdihan tagid lang sa Bacolod ang ila wind energy kay shadow kahangin dito sa Bacolod sa cleanliness sa tourism events malayo sila sa aton surrender ko sa pangin-hangin sa mga awards siya ambot kundiin sila amo ni payag sang City Mayor sang syudad sang Iloilo nga ko na kuya maglantaw diri daw ang ini nga mga statement daw pang kunan ni bagay niya sa mga binugoy lang bala sa mga tao nga ara sa palibot nga wala iya sang hindi man opisyal kag wala sang dako bala nga otoridad nga ara sa iya nga iya pagagampanan. Kung mga manugtangkong lang ya kag manug bakiro da do okay lang. Pero si sa mayor masyado ini mga kabyanan ka ano tawag sila tactless nga sa statement no nga mapagwas ang isa ka local chief executive
tiko na mo niya ginpayag, ti amo ni dayon ang ginapatihan man sang tanan, ilabi na gid sa taga Iloilo nga naghambal ang mayor diri sa siyudad sa Bacolod nga nalapawan na ang Iloilo, no? Pero sa pagkamatuda banwa, ginapang review namon diri ang payag sang city mayor sa Bacolod. Gina-review na lang namon kay ang kinalain lang galing ni Mayor Albi Benitez kag ni Jerry Triñas. Si Jerry Triñas ya tawo, si Albi Benitez robot. No, nga nakasiling ko robot. Hindi siya magpa-interview. Why siya gatag ya sang iya nga payag, interview siya sa radyo. Why siya interaction? Sa pareho niya man nga tawo, ang iya interaction niya sa gadget. O, sa gadget ang iya interaction. Sang actually, sa nagaligad pa ni kagapon pa ni, nga muning kontrobersyal nga statement, banwa, ni Mayor Jerry Triñas sa Iloilo, kagamuning ginapistan, subong sa mga taga Iloilo. Wala ang ini nga statement sang alkalde sa Iloilo, hindi niya productive, counterproductive ini. Negatibo ini siya sa relasyon sang Bacolod kag Iloilo. Nga ang mga taga Iloilo nga mga katawhan, ti siyempre react man dayon kay nabatian sa payag sang city mayor. Ti kilalae man gakwan man gakumpormi man kay grabe naman ang pagsuya man sa taga Bacolod. Pero sa pagkamatud ni Banwa, ang pahayag ni Mayor Albi Benitez sa during Mascara Festival, gin-reiterate lang ang ginpayag sa iya sang isa ka kompanya nga naga-supply bala sang ilimnon kag isa ka dako nga mall diri nga may mall man ang Iloilo. Nga nagambal si Mayor Albi Benitez nga nalipay gid sa to kay ang report sa iya sa sining dagko ni isa ka dako nga mall kag isa ka kompanya nga naga-produce ang ilimnon, nagapahayag nga nalapawan nila ang sales sa Iloilo, nalapawan sa Bacolod ang Iloilo. Sa bahin tuya sang sales. Waya magsilingan nalapawan ang Iloilo sa Bacolod sa bahin sa development ha. Given na nakag nabato na niyas taga Bacolod nga nagasinso gid man niya grabe gid man ang pagbutsyog sang Iloilo. Sa bahin sa mga pagnegosyo, ti layo ikumparar ang Bacolod. Kag sa state kung basihan man nato ng statement nga nagambal si Mayor Triñas nga dogalalain sa kay nagambal nga nalapawan tanang Iloilo, nagapakita nga na si babaong Iloilo kag nagapakita nga ginabaton sa Bacolod nga mas labaw ang Iloilo sa Bacolod Tiyan mo na banwa ang statement ya, ang pagsiling nalapawan ng Iloilo sa tunga time sang Mascara nga nagdako ang sales sa isa ka dako nga mall diri sa Bacolod kag subong man ining kompanya nga naga-produce sa mga ilimnon, juice kag ining mga sa pouch bala nga mga ilimnon, no? Mga refreshing drinks. Amo na iya ang ginatumo da. Ano ang sabat sa aton nga city mayor? Pagi sa Facebook kay why ni siya nag-interact sa mga tao nga interview na abi siya nga mabatyan ang yatingog banwa wala. Kay ti ang iyang inclination, ang iyang balatsagon, hindi iya nga do pareho sa aton nga tao nga pwede siya nga pagsiling abi sang una abi may mga issue, may mga dapat nga i-clarify, available lang aton yung mga opisyal. Although asa subong available man, ma-interview man naton ang congressman. In fact, karon dugay-dugay, pagkatapos ang BNN, interviewon ko si Congressman Griga Sataya. Kag ang iban nga mga councilors gina-interview man naton, may ara iban niya nga buki, nga wagi man niya pa-interview, ti buki na sila ya. No? Nagpadalagan pa kamo, kag pulo opisyal pa kamo nga buki, gali kamo yan, di pa-interview. Tiniya si Mayor Albi Benitez, hindi ni siya buki banwa. Hindi ni siya buki. Pero, ambot ang ako niya nga pagtanaw, basi robot ini siya. Kaya why sa interaction sa tao, basi why ni siya ma-program nga mag-interact sa tao, nga magpahayag, magatag siya nga statement, nga magpatag diri sa kahanginan. Kay Mayor Albi Benitez, yambal ko sa imo, hindi tanan niya nga tao nagatutok sa cellphone. Kay nagalantaw sa imo nga Facebook account. May mga kadamo pa yung mga katawhan, hindi lamang sa Bacolod, kundi bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Nga sa diin may mga pamilya man diri sa Bacolod,
Nga nagapamati sa radyo instead nga magmurarat ang mata sa cellphone. Di ano lang ang sabat banwati, ako na lang ang mabasa sa pahayag ni Mayor Albi Benitez. Kaya wag gitay hangpon nga may mabatian nga tingog ni Mayor Albi Benitez nga sabat abi o kung clarification sa sining ginpahayag ni Mayor Jerry Triñas sa siyudad sang Iloilo. Ano ang ambal ni Mayor Albi Benitez? Basahon ko. Siling niya ay admire Iloilo City. In fact, idol ko gid si Mayor Jerry Triñas. Dugay na kami miguhay and I look up to him as a mentor and a yardstick of leadership and initiative. Guro kung may ara na lapawan ang bakulod sa Iloilo, amo na nga mas hubin kagwapo ang mayor. Uy, ang yalang yang sabat niya, guro, kung may ara na lapawan kuno ang bakulod sa Iloilo, amo nga mas hubin kagwapo ang mayor. Ginatumod niya ko galingon. Kidding aside, we are proud of Bacolod's recovery so far. We just had a very successful Mascara Festival which boosted local consumption. Ang hangin sa Bacolod makusog nga nagadapya pakadto sa minuswagon nga ekonomiya. Amo lang niyang payag ni Mayor Albi Benitez. Wala niya gin tapat. Tani gin tapat mo na lang, Mayor. Tani gin explican mo na dayon. Taken out of context na yang pag-intindi mo sa ako diya ginpayag Mayor Jerry Triñas. Lain to yang ginpayag ko ay kuya magsiling nga nalapawan in general ang Iloilo sa Bacolod. Diyan ginpayag lang din niya Mayor Albi Benitez. Wala lang, chill lang. Daw kangay lang daway niya gindibdib ang pagsuya sang Iloilo sa Bacolod. Nga daw kangay lang nga hindi sa apektado, nga daw ay sa masakitan. Pero mga pumuluyo yan nasakitan. Daw gintuslok sa dagom ang tagipusoon nga singganong kita nabantugan sa bilog Pilipinas nga mga Negrosanon tikalon mahangin. Pero ang ihambal ya harap-harapan yang ihambal sang City Mayor sang Iloilo nga ya kuan giman daog giman ang napirdi giman ta sa panginangin lang kay mahangin giman sa Bacolod. Di sa nakaintindi, magluwas sa wala nakaintindi nga basi pinsan nila parti giman sa hangin kaysa social media may naglaki ito dahil nga siya do ang wind energy do dito gilan to sa kuan sa Gimaras. Kay way kaintindi nga lay nyambot sing ganon sang hangin. Hangin bla sa ulo. Amo nambot sing ganon ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas. Hangin sa ulo. Di pasibangdan kita diri nga grabe ang hangin sa ulo. Tado harap-harapan balang yambal. Kadamo sa mga Bacolod nun, mga true-blooded Bacolod nun. Ang daw gintuslok ang dughan, ang tagipusoon sa payag sang City Mayor. Nga sa diin nagahulat ang mga Bacolod nun. Nagalaom ang mga Bacolod nun banwa. Nga sa sining pagpahayag sang City Mayor sang Iloilo daw ginbuli bla kita nga dipinsahan man sang aton nga City Mayor ang pagbuli sa aton nga justify niya man kung mo nang pagtulok kay mo nang pag-intindi sang City Mayor sang Iloilo sa pahayag ni Mayor Albi Benitez tadi gindipinsahan niya man ang iyang statement. Why gindipinsahan ni Mayor Albi Benitez ang iyang statement o kanang why gindipinsahan ang ginpahayag ni Mayor Jerry Triñas nga statement niya nga nagambal siya nga nalapawan ako sa Bacolod ang Iloilo. Kaysa kadamo nga pag-review namon diri sa mga statements ni Mayor Albi Benitez during the Mascara Festival, wala siya makasiling in general nga nalapawan ang Iloilo sa Bacolod Nalapawan niya sang ang report sa iya nga ang sa bahin niya sang sales sa tunga time. Nalapawan ang sales sa Iloilo. Kaya may ara kita activity mo, may given na kaya may ara kita Mascara Festival mo. Di ko magdinagyang naman to si Iloilo, kundi amo naman to dako nga sales. Kaga diri sa aton gamay naman tiga understood na yan, understandable na yan. Hay tiwaway imbes nga dipinsahan ni daw kangay bala nga wala lang sa kay Mayor Albi Benitez, so way lang matuslok ang iyang dughan, ay tagipusoon. Ati siguro kiti way ta kay balo ko ng rason kabo kay balo guro nga daw sa wala lang siya bisan tami-tamihon ang Bacolod.
Ang iyalan di ambal sa ngagin post niya siya nga sa social media, siya guro kung may ara na lapawan ang Bacolod sa Iloilo, amo na nga mas hubin kagwapo ang mayor. Amo nang yaging payag nga kung nalapawan gid man kuno ang Iloilo sa pagwapo-gwapo kag pahubin-hubin, kay hubin kuno ang mayor ya sa Bacolod kagwapo pagid. Why siya magdipinsa? Why yaging justify? Why yaging justify? Nga base na sala lang si Mayor Jerry Triñas sa nga nabatian. Nga why tayo magsiling nalapawan talaga in general ang Iloilo. Ay, do kabudlay, galing ko magsagad ko diya ka explicar. Kaya dapat na mag-explicar sila din si Mayor Albi Benitez. Di kapila man tayo mag-reach out sa iya. Pag-reach out sa iya, mabutang man lang sa iya, mapost man lang sa iya nga mensahe sa social media. Ay, oo. Tiyan mo na, no? Nga, although nga, hindi ba, why mo kaya magsiling nga, tanangin nga mga Bacolod nun, naging sensitibo, nag-overreaction nga masiling abi nga doon nasakitan gid sa payag sang city mayor. Hindi magitanan kay basi may ara man nga chill lang man. Hindi naman naton may baluan mapatod ang blatyagon sang tagsa sa aton. Pero may ara gid nga nasakitan nga nagadulot gid ang pahayag sang city mayor sang syudad sang Iloilo. Ay nano man niya ka irresponsable nga statement ini sa isa ka mayor nga imbes nga mag-create sang makahatag kita sang pahayag nga makapabakod sang relasyon between the two cities. Hindi ba sisterhood kita, sister city ang Iloilo kag Bacolod? Imbes magatag kaya sang statement nga makapabakod sang relasyon sang duha ka mga Ilonggo speaking city in one region, Western Visayas. Ti matag sang irresponsable nga statement nga masiling kaya. Base lang sa isa sa nabatian mo nga pahayag ni Mayor Albi Benitez nga hindi man to among ginatumod. Nguay man to magsiling nga napirdigid sang Bacolod ang Iloilo in general. Kag kung magsiling abi nga gusto sang Bacolod maglaga sa Iloilo, ti hindi bala malipay ka man nga bangod sa imo na inspire isa ka city nga lagson ka nga tupo nga kwan ka nga mangin ihimplo, mangin modelo para nga sila magtinad man. Kung nagtinad na nga daan, grabe ang pagtinad sang Iloilo, kag nagatingwa kita nga sunod man sila nga pagtinad. So, what is wrong with that? Halimbawa, ako sa Bacolod, ibutang tabi ang ako mayor sa Bacolod, no? Kag ang Iloilo, ibutang tabi, example lang giniya, nga grabe na ang pag-uswag sa Bacolod, nagalagas ng Iloilo, makabati ko sang statement nga malaga sila sa Bacolod kay do ginahimo nila modelo para nga mag-asenso man sila. Malayan ang buot ko? Kung kamo abida, malayan ang buot nyo kay nangin modelo kamo yasang isig kapariho nyo. Do pariho bala sa aton nga panimalay, pariho bala sa aton nga puluyan, may kaingod balay kita. Tapos kung ano ang ginapaubra naton sa aton nga balay nga do na namian sila sundon nila, may araya tawo nga hindi siya gusto nga sundon. Maaway sa siya, ginasunod mo nga kung ginapaubra dire. Gusto mo gid magkompetisya, mag-compete. Pero hindi na dapat amo ng atong reaksyon. Dapat reaksyon ta, ay timayo gani kag ginsunod niya ho. Na-inspire siya sa tungod sa aton. Nga ginimo kita nga modelo para sa iya nga katinaran. Ay, ang city mayor, ang Iloilo hindi. Suya sila nga sundon sila. Kumusta na ang Iloilo City College? Nga nalipatan nyo pag-delete ang Bacolod City College. Wala nga pagkupya. Ayo, kabudlay, galing ko maglinaway kita din, no? Iloilo kag Bacolod, ti isa malangta ka riyon. Isa malangta ka lingwahe, isa ta ka dialect, hiligay nun. Imbis i-promote naton ang unity. Ti unity man tabala subong. Ti din ang unity sinada. Kay nakabati ka lang sa payag yang nga nalapawa na kag hindi magigani insakto gid siguro nabatian mo to.
Nabatian mo to, ginduhol lang si imo to. Grabe daw ang reaksyon daw. Ang reaksyon ng mga statement daw, no, iya ka statement sa mga inabalang ara sa barangay Munay bla sa drama nga tuyang. Nga nabalang yutay lang yung istorya gasingki na dayon kaga lalisay na may mo na madumugay na dayon. Hindi tayo barangay Munay. Siyudad tayo sa Bacolod, siyudad kamuya sa Iloilo. Highly urbanized city. Karon diyan magsagad kita ya ka pagwasang statement nga mahalong kita sa mga ginapagwa naton nga statement kay basi imbis nga makapayo na basi makapalain lahaw. 11 minutos banwa ang na bilin kabagadangan kita sa tag ng alas 12. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Dugay-dugay makakuha ko sa report sa patrol. Ini may kantanan sa droga, balikan nato ni niya droga. Kay nagina ko ng bakla na isubong sa droga, do. Kay nagmahal ang presyo. Nagmahal ang presyo sa droga. Tiya mo na nga nagina ang baklanay. Ayo banwa. Basi nagina ang baklanay kay daw nagpulupanago siguro na ang manubaligya. Kay mga manugbakal kay daw siya dugid kay init subong ang kampanyanay. Masyado kay na ang baklanay subong sa drugs. Ti ko maghina kag wala na sa may manugbakal ti maayo gani para maguntat na. No? Maguntat na ang drug activity. Oy, may panibago nga payag ang may panibago nga payag si Mayor Jerry Triñaso. Sila niya, the development of Bacolod is important to the region. Iloilo City will always be supportive of all its developmental efforts. We should continue to reinvent and develop, otherwise we become irrelevant. Ti ara na Mayor, ikaw lang mismo nagtulon sang dupla mo. Ano abi kay kadasig sa inyo my blood, makabati lang sang gama iya nga istorya ga alburuto na dayon. Ti tanawa na kung ti daw na bubuan ka mo sang tubig nga may ice. Nagapalamugnaw ka mo. Kay hindi ginda ang mesalagi ni Mayor Jerry Triñas ang gasutsot. Amo na kung ikaw isa ka opisyal, halimbawa city mayor ka, halong kagit sa mga tao nga sa palibot. Nga pinsan mo makabulig sa imo, makatibong si mo pa ibabaw, mo galing magabutong sa imo. Bisan diri sa Bacolod sa nagapalibot sa kay Mayor Albi Benitez, ay halong ka Mayor Albi kay damo na daya nga kuno abi ginabuligan ka, gali ginabuligan ka butong. Duhol istorya sa kay Mayor Jerry Triñas. Siya Mayor kwantong ang grabe mo. Napirdi na tayo sang Bacolod kuno. Siling sang Mayor to sang Bacolod, pirdi ng Iloilo. Ay naano man. Ti pagkabati siya na, tapos dalaan ka, pabationg ka sang tingog, sang amon rin nga city mayor nga, utod na to, na-splice lang nga tingog. Nga dito lang ang mabatian mo lang, ang paghambal lang nga, nalapawan ang Iloilo sa Bacolod. Way ganito nasumpunan nga sa sales. Tapos alburuto kaya dayon. Titanawa na banwa, ano pinaka-latest karon banwa nga statement ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas. Liwaton ko pagbasa, siya the development of Bacolod is important to the region. Iloilo City will always be supportive of all its developmental efforts. We should continue to reinvent and develop, otherwise we become irrelevant. Tinsakto na. Magsagay kita ya patol, magsagay kita ya sang wigit-wigit istorya kinanto. Amoning dapat, we should continue to reinvent and develop. Otherwise, we become irrelevant. Tiara na banwa? No? Di kundi sakto hambal ta. Nga na-blind lang giniya si Mayor Jerry Triñas. Na-blind din siya. That's why nga nakapagwasa sang kaangay sa tunga statement. Ugaling, nadismayado kita ya. Ako ya personal dismayado ko sa payag ni Mayor Albi Benitez. Kaya dapat hambal niya to dayon. Kaya hindi pinsahan niya yung statement. Di masiling ka lang imo yung daogin man taguro ya sa self-centered nga statement to ni Mayor Albi. Yan, nagdaogin man taguro si Iloilo sa pahubin-hubin kag pagwapo-gwapo sang city mayor. Tito kalayo aw.
Dapat siya ay. Sige na lang. Batunon na lang ni. 8 minutos banwa na bilin yung madahat kita sa tagnag alas 12. Ikaw ko na report di Bombo. Okay, sige lang. May araw pa kita sagya pila ka may importante yung mga panumdom. Balikan ta ni karon duga ang ini nga pahayag kay o ining kontrobersyal nga pahayag ni Mayor Jerry Triñas kay matayap kita karon with Bombo Radio Iloilo, no? Hibalo naton banwa kung ano naman to ang pinaka-latest dito kagano ang mapahayag sini sa mga kultura naton nga mga taga Iloilo. Babalik kita pagkaligay lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Nobyembre, Adyes, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 45 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, dating Pangulong Rodrigo Duterte naging emosyonal sa reunion kasama dating mga miyembro ng kanyang gabinete. Ang ekonomiya naman ng Pilipinas lumago ng 7.6% sa ikatlong quarter ng taon ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Samantala pa rin, pinsala ng bagyong Sipaeng sa sektor agrikultura at infrastruktura abay pumalo na sa mahigit 11 billion pesos. Si Pangulong Marcos Jr. naman agad na sumalang sa roundtable meeting sa Cambodia bago pa man ang ASEAN Summit highlights. Mga Pinoy din sa Cambodia, abay masaya ring pinaghandaan ang pagtitipon doon kasama ang Pangulong Marcos. Nasa mahigit 600 bar hopefuls naman hindi dumalo sa unang araw ng bar examination kahapon. Sa sports balita naman, Utah Jazz panibagong nabiktima sa kanilang pamamayagpag ang Atlanta Hawks, ang Brooklyn Nets naman inilampaso ang New York Knicks. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Sa unang pagkakataon mula nang matapos ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte, 5 buwan ang nakakalipas, muling nasilayan ng publiko ang Pangulo o dating Pangulo sa isang reunion kasama ang mga miyembro ng kanyang dating gabinete. Tinawag ang pagkikita-kita ng mga opisyal ng Duterte administration na Night of the Singing ex-cabinet members sa isang hotel yan sa Makati City na napuno ng kantahan at konsyerto at hindi din naiwasang pag-usapan ang mga issues sa politika, usapin sa West Philippine Sea at anti-corruption at gayon din sa anti-insurgency sa bansa. Subalit sa kabila ng masayang muling pagsasama-sama ng mga opisyal, naging emosyonal naman ang dating Pangulo. Dito ay ibinunyag ng dating Pangulong Duterte ang kanyang kalusugan kung saan nakakaranas siya ng tremors o involuntary muscle contraction na humahantong yan sa panginginig ng parte ng kanyang katawan dahil sa natamo na ring head injuries noon sa aksidente sa motorsiklo dahil nga kilala na mahilig magmotor ang dating Pangulo. Inamin din ng dating Pangulong Duterte na pumapayat na ito at nabatid na nagkaroon din ito ng trauma. Kabilang sa mga cabinet members ng dating Pangulo na dumalo ay sina former Executive Secretary Salvador Mijaldea Jr., former Department of Information and Communication Technology o DICT Undersecretary Ramon Jacinto, Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III, dating National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr., si dating Justice Secretary Minardo Guevara, dating Tourism Secretary at ngayon ay Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Berna Romulo Puyat at kasama din yung mga dati pang cabinet members ng dating Pangulong Duterte na sina Martin Andanar na sa press yan, si Teodoro Locsin Jr. na dating Foreign Affairs, Harry Roque na dating spokesperson ng Pangulo, si Benjamin Jokno naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Alfonso Cusi ng Department of Energy, Delphin Lorenzana ng Defense Department, Francisco Duque III ng Department of Health, Mark Villar ng DPWH at iba pang mga senador din, kasama dyan si Senator Amy Marcos, si Senator Ronald De La Rosa, at gayon din si Senator Francis Tolentino at dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Samantala naman sa kabila ng mga krisis na kinakaharap ng bansa, nitong tinatawag naman na pagdaan ng mga sa bansa, itong mga nakalipas naman na typhoon, itong ekonomiya ng Pilipinas, abay lumago pa rin daw, umangat pa. Ayon yan sa report ng Philippine Statistical Authority. May buong detalye niyan si Bombo Chill Imprido. Lumago ang takbo ng ekonomiya sa Pilipinas sa ikatlong quarter ng taong 2022 sa huling ulat ng Philippine Statistical Authority. Ayon kay Undersecretary Dennis Mapa, ang ekonomiya na sinusukat ng Gross Domestic Product o GDP sa kabuuang halaga ng mga produkto at serbisyo ay nagtala ng 7.6% sa panahon ng Hulyo hanggang Setyembre. Mas mataas umano ito kaysa sa 7.5% ng GDP na itinaas sa ikalawang quarter ng 2022. May dagdag pang paliwanag si Yusek Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General. Pakinggan natin ito. Noong nakalipas na taon, ito ay pang-anim na consecutive quarter na paglago ng ekonomiya mula sa ikalawang quarter ng taong 2021. Ang gross na katlong quarter ng taong 2022. Gayon din, ang net primary income from the rest of the world ay tumaas ng 94.6%. Sa seasonally adjusted national account sa ikatlong quarter ng taong 2022, ang gross domestic product ay nagtala ng pagtaas na 2.9% quarter on quarter. Sa kabilang dako, ang GNI ay nagtala ng 3.6% quarter on quarter na paglago sa kaparehas na period. Ang mga pangunahing sektor ng ekonomiya na agriculture, forestry and fishing, industry, at services ay nagsipagtala ng mga pagtaas na 2.2%, 5.8% at 9.1% respectively. Sa seasonal adjusted basis naman, ang agriculture, forestry and fishing, industry at services ay nagsipagtala ng mga pagtaas na 1.6%, 0.8% at 4.2% respectively sa quarter-on-quarter na basihan sa ikatlong quarter ng taong. Ayan si Undersecretary Dennis Mapa.
Samantala, mas umangat rin ng 7% ang gross domestic product na ikinumpara sa ikatlong quarter naman yan ng taong 2021. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, pumalo na sa mahigit 11 billion pesos ang halaga ng pinsala ng bagyong Sipaeng sa sektor ng agrikultura, kasama na dyan ang infrastruktura. Sa ground situation update mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, matinding sinilanta nga itang agricultural lands sa may bahagi ng Western Visayas na nakapagtala na ng 1.8 billion pesos. Sinusundan ito ng Cagayan Valley Region na nasa 1.2 billion pesos ang kalugian, habang dyan naman sa Bicol Region sa pagtaya ay nasa 924 million pesos. Ang kabuang halaga na ng pinsala sa agrikultura ay lumobo na sa halos 6.2 billion pesos as of November 10. Pagdating naman sa sektor ng infrastruktura, mahigit daw sa 5 bilyong piso na yung kabuang halaga ng pinsala ng iniwang ng bagyo. Nasa 1.5 billion naman ang pinsalang naitala sa Calabarzon, habang nasa 793 million pesos naman ang pinsala dyan sa Bicol Region. Halos 48,000 kabahayan naman ang napinsala sa mga sinalanta ng reyon dito sa bansa. May mga lugar pa rin na hindi pa rin naibabalik ang linya ng komunikasyon. Sa ngayon, nakataas nga ang state of calamity sa 4 na reyon dahil sa resulta yan ng iniwang pinsala ng bagyo. Nasa dayto ngayon ang Pangulong Marcos dyan pa rin sa may bahagi ng bansang Cambodia at merong kaagad mga schedule ang Pangulo kasama ng tinatawag na mga roundtable meetings. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Hamito. Ipinagmalaki mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang mga nakapulong ngayong araw na ito. Partikular kanina lamang, Bombo Elmar, mga kabombo, bago tayo umere, ay nagkaroon nga ng pakikipag-usap ang Pangulo sa ilang mga opisyal mula naman sa Cambodia. Kasama ng Pangulo ang ilang miyembro ng kanyang gabinete at yan ay bahagi ng roundtable discussion ukol sa mga issue na kumbaga common sa Pilipinas at sa Cambodia. May mga nakahanay din na iba pang mga leader na makakausap ng Pangulo at ito ay sina Canadian Prime Minister Justin Trudeau at si French President Emmanuel Macron ay nandyan din sa hanay ng mga makakadaupang palad ng Pangulo. Ito yung mga kumpirmado na at may mga iba pa na ina-arrange maliban doon sa initial na iniuulat na ng Department of Foreign Affairs na magiging pag-uusap nila ng pinuno ng Cambodia, si Prime Minister Hun Sen at ganun din ang ilan pang mga kinatawan ng mga bansa na dadalo sa naturang malaking aktibidad. At dito ay pangunahin nga na ipinagmamalaki ng Pangulo yung 7.6 na gross domestic product ng bansa. Nakalalabas lamang yung iniulat kanina ni Bombo Chill at yan ay parte ng mismong sales talk ng Pangulo para ma-encourage yung mga negosyante mula naman doon sa Cambodia na maganda ang takbo ng ating ekonomiya sa harap ng unti-unti pa lamang na pagbangon sa epekto ng COVID-19 pandemic. Mamayang hapon ay may mga iba pang aktibidad na nakahanay para sa Pangulong Bongbong Marcos at kabilang na dyan yung pakikipag-usap doon sa mga local business group sa naturang bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, nababanggit ang roundtable meeting. Sino ang kasama sa roundtable ng Pangulong Marcos o mahabang table ito? Kanyang mga makikita sa naturang pagpupulong, Bombo Dennis, ng mga miyembro ng kanyang mga top official, Bombo Raymond. Bombo Dennis? Yes. Actually, kumbaga, given na pagka mga ganitong roundtable discussion, di nawawala yung usapan tungkol sa trade and commerce. So, nandyan yung ating Trade Secretary Pascual at ganun din ang pinuno ng DSWD. At para naman dun sa ugnayan at pagbibigay ng tulong sa mga apektado ng kung ano-anong sitwasyon at kung paano ginagawa yung pagtulong, pagbibigay ng ayuda sa
sa ating bansa para kung pwede din mai-adapt dun sa Cambodia, ito yung paraan ng pagtutulungan. So present din dyan ang iba pang mga opisyal na kasama dun sa biyahe ng Pangulo, pero hindi lahat na ipon dito, Bombo Elmar, mga kabombo, sapagkat may iba pang mga pulong yung iba pang mga miyembro ng gabinete ongoing din sa separate venue, at yan ay tuloy-tuloy hanggang sa darating na weekend. Ganito pa rin ang sitwasyon. Mas malalaking pulong ang aasahan sa mga darating na araw dahil yung mga nanggaling sa malalaking bansa ang makakadaupang palad mismo ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala muna mga kabombo, hindi raw kumbinsido si dating Senadora Laila De Lima na ang suspendidong si Bureau of Corrections Chief na si Director General Gerald Bantag ang mastermind o utak sa pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid. Sinabi ng dating senadora sa isang statement mula sa kanyang selda sa Campo Crame na ang 54 anyos na corrections official ay hindi pa ganun katanda para tawaging tanda at hindi din niya si Bantag ang titurong tanda umano na naturang katawagan ng mga bilanggo. Hinikayat ng dating senadora mga otoridad na hanapin ang tunay na mastermind na nasa likod daw nitong si Bantag. Payag pa ng dating senadora na ang tunay daw na tanda ay maaaring ang dating Pangulong Duterte na palagi nitong pinagsususpitsahan na nagtalaga kay Bantag bilang head ng Bureau of Corrections para bantayan ang mga convicted criminals sa bilibid na nagtistigo laban sa kanya. Dapat din niya na huwag lamang nakatuon ang investigasyon ng Department of Justice, National Bureau of Investigation at ng Philippine National Police dito naman kay Bantag. Questionable din niya kung determinado talaga si Bantag na mag-utos ng sarili lamang niya para ipapatay itong si Percy Lapid nang walang nag-utos sa kanya na iba na mas may makapangyarihan kaysa kay Bantag. Subalit tayo naman dito kay Southern Police District Director na si Brigadier General Kirby John Craft, hindi kabilang ang dating Pangulo. Doon po naman sa 106 na pong persons of interest na iniimbestigahan ng PNP kaugnay sa pagpatay sa mamamahayag. O narito, ikinantanga ng ilang inmates ng New Bilibid Prisons ang pangalang Bantag na tinawag umano nilang tanda na siyang nag-uto na mag-ambag-ambag para mabuo ang mahigit naman kalahating milyong piso para sa pag-hire ng papatay dito kay Percy Lapid. Samantala muna mga kagbombo, mga ka-Star Nation, mahigit pala sa 500 na mga bar examinees, bar hopefuls, hindi raw nakadalo sa unang araw ng bar examinations. May mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Ulip. Tama ka dyan na Bombo Elmar, Bombo Everly. Agad natapyasan ng mahigit 600 itong mga bar hopefuls na hindi na dumalo dito sa unang araw ng bar examination na isinagawa kahapon. Sa data nga ng Supreme Court, mula sa original na bilang na nag-apply, itong mga nag-apply, 9,821 ay naging 9,207 na lamang itong mga dumalo sa bar examination kahapon. Nasa 614 na yung hindi nakilahok. Katubas ito ng 92.1% turnout. Sinabi naman ni Supreme Court Associate Justice at Bar Examinations Committee Chairperson Alfredo Benjamin Caguiwa para sa unang araw ng bar examination ay maging maganda naman itong kinalabasan. Sinabi ng kataas-taasang hukuman na nag-monitor mismo si Caguiwa ng bar exam mula sa command center sa National Capital Region. Bumisita rin dito sa pinakamalapit na testing sites. Sa panayam naman ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Brian Keith Hosaka, ang tagapagsalita ng Korte Suprema, sinabi nitong patuloy lamang na mag-review ang mga natitirang bar examinees at huwag kalimutang samahan ng dasal. Narito pa ang tinig ni Attorney Brian Keith Hosaka. Well, as I said earlier, tuloy lang nila yung preparasyon nila for the bar exam. Hindi ito papalitan ng date, tuloy tayo. So, gano'n lang, aral lang. Huwag kalimutan magdasal siguro. Datos ng Supreme Court, ito pa rin pinakamataas na bilang ng mga bar examinees ay doon sa local testing center na matatagpuan sa Ateneo de Manila University. Mayroong 2,233 bar examinees. Sinundan ito ng St. Louis University doon sa Baguio City na mayroong mahigit 900. Itong 947 examinees at De La Salle University na mayroong 762 examinees. Asahan naman na sa mga susunod na linggo ay may matatapyas pa at hindi na rin dadalo dito sa mga bar examination, itong isasagawang bar examination, Bombo Elmar. So, Bombo Gerald, kung mahigit 500 yan ng mga examinees na hindi nakadalo sa day 1, so wala na rin silang pag
pag-asa sa ikalawa at ikatlong araw. Bombo General, ganun ba? Tama ka dyan, Bombo Elmar. Itong mga hindi dumalo ay automatic na hindi na rin dadalo doon sa pangalawang linggo or pangalawang araw. At sigurado yan, yung mga nag-take ngayon, yung sa tingin nila ay hindi sila papasa. Meron din yung mga hindi na magte-take ng bar exam. So, malamang mababawasan pa ito sa second week, second day, third day hanggang sa ika-4 na araw, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates sa iyo na Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala naman sa ibang balita, hinihinga ng Malacanang ang Energy Department ng Short-Term Action Plan na magisilbing guide ng energy sector mula taong 2022 hanggang taong 2024. Ayon sa Office of the Press Secretary ng Officer in Charge at Undersecretary Chelo Garafil, na nakabinbin pa rin kasi at hindi pa nailalabas ang Philippine Development Plan, kaya kahit anong short-term action plan ay naisan niya ng Pangulo na makapaglatag muna ang Department of Energy para naman sa energy sector. Inihayag pa ni OIC Garafil ng pagnanais na ito ng Presidente ay alinsunod na rin sa prioridad ng Pangulong Marcos na magamit ang natural gas, yung clean energy at nuclear energy sa harap ng lumalaking demand ng Pilipinas sa enerhiya. Sa ilalim daw kasi ng Philippine Development Plan taong 2023 hanggang 2028 ay kasama rito ng gobyerno ang 20-year energy plan na titiyak naman sa sustainable, stable, secure, adequate at abot-kayang halaga ng kuryente para sa mamamayang Pilipino. Kaugnay nito ay una nang binigyan ng go signal ng Pangulong Marcos Jr. yung Energy Department na ituloy ang planong pagtuklas at pagdevelop ng offshore wind power at potential bilang source ng malinis naman na sustainable energy. Abangan pa mamay iba pang mga detalye naman doon po naman sa schedule pa rin ng Pangulong Marcos sa Cambodia at nakasama pala doon ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Yan, iba pang mga detalye ng mga balita, samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. PDTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Viva, Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Madako muna tayo, akyat muna tayo ng Tagaytay City at nagpupulong doon ang malaking organisasyon ng mga mamamahayag, lalo na itong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP at mga official at owners ng mga media organizations o mga network. Bombo Marlene Padiernos, kumusta ngayon dyan sa Tagaytay City? Go ahead, Bombo Marlene. Yes, Bombo Elmar, dito tayo ngayon sa Taal Vista Hotel dito nga sa Tagaytay City upang daluhan itong 48 top-level management conference kasama nga itong mga miyembro at opisyal ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas pagkatapos siya ng halos 3 taon na kanilang inantay dahil nga sa COVID-19 pandemic. Sa ngayon, nagkapatuloy pa rin itong KBP technical seminar dito at kung saan nga dinaluhan ito ni Bombo Mar, yung kasama natin. At pero bago nga lahat kanina, sa pagsimula nito ay nagkaroon ng konting pagkatanghal at the same time ay dumalo rin si Yusek Marlon Purificacion mula sa Office of the Press Secretary upang ipaabot kumatawan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayon at ganyan kay OIC
Chele Garafil na kapwa nasa Cambodia ngayon para naman dumalo sa Association of Southeast Asian Nation Summit. So ito, Bombo Elma, sa kanyang pagtatalumpati ay nagpaabot siya ng paumanhin dahil nga sa bigong pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa naturang event. At kasabay noon ay inacknowledge din naman niya ang presence nitong KBP. At the same time ay tinalakay niya ang iba't ibang mga plano ng pamahalaan hinggil dito para sa ugnayan, relasyon ng pamahalaan at gayon din ng media industry. At bukod dyan, Bombo Elmar, nagkaroon din ng speech itong si Bombo Herman Basbanyo. Siya ngayon tumatayong Pangulo nitong kapasanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pakinggan natin yung bahagi ng kanya naging pahayag. From political pressures is not assured, our democratic process will be badly undermined. While other media are exposed to political pressures from those subjects to their scrutiny, broadcasting is especially susceptible because it is most exposed to government regulation. We must therefore be determined as one body to seek reforms in regulation to ensure that independence and press freedom in the broadcast media can be guaranteed. Hopefully, our session today with Senator Grace Poe, who has always supported the KBP, will start the dialogue with lawmakers. Yan yung bahagi ng naging pahayag ni Bombo Herman Basbanyo, ang Pangulo ng kapisanan ng broadcaster ng Pilipinas. So as of the one, Bombo Elmar, nagkapatuloy pa rin itong event. Mamaya sa bandang hapon ay may mga panibagong seminar ulit nagaganapin dito. At sa pagkatanong ng Bombo Radio Philippines dito, ay sinasabing hanggang Sabado ay magkapatuloy itong event, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates yan. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene sa Tagaytay. Live mula Tagaytay City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Iba namang mga balita, ang 2001 ASEAN Summit Statement sinariwayan ni dating Pangulo at Congressman Gloria Macapagal Arroyo, kasabay na rin ang pag-arangkada ng 2022 ASEAN Summit. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Kasabay ng pagsisimula ngayong araw ng 2022 ASEAN Summit sa Cambodia, sinariwa ni dating Pangulo at ngayong Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ang naging pahayag nito sa kanyang unang pagdalo sa 7th ASEAN Summit noong November 2001 na ginanap sa Brunei Darussalam. Ayon kay Arroyo, higit na pinatatag ng ating national interest ang malalim at napakatagal ng pakikipag-ugnayan sa mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nation. Giit ng dating Pangulo at ngayon mambabatas, ito ang matibay na pundasyon na tinawag anyang ASEAN Regionalism at nararapat lamang na isantabi na ang anumang di pagkakaunawaan at mas pagtuunan ng pansin ang mga usaping higit na magpapalakas at magpapasigla sa relasyon ng mga nasyong kabilang sa ASEAN. Sa pagdating naman ng Pangulong Bongbong Marcos sa Cambodia, inihayag naman ni Speaker Martin Romualdez na kasama sa delegasyon ng Pilipinas ay agad nakipagpulong ang Pangulo sa Cambodian business leaders sa pamamagitan ng breakfast meeting. Samantala, ginisa ng mga mambabatas ang isinagawang pagdinig ng Committee on Transportation ang Land Transportation Office dahil sa kanilang mahinang online systems for license renewal and registration. Hindi naman nagustuhan ni bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera dahil sa nakakalitong mga pahayag ng mga opisyal ng LTO. Sa ngayon kasi ginagamit pa rin ng LTO ang system ng kanilang dating IT contractor, ang Stradcom. Paliwanag ni LTO Chief Teopilo Guadis na sa taong 2024 pa magkakaroon ng full control ang LTO sa sistema na kinontrata naman ng Dermalog. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Bernadette Herrera. And I'd like to ask Stradcom, why did you submit what you thought should have been submitted when the contract was very clear? Any data should be owned by LTO, not what you thought you should have submitted to LTO. Dapat lahat, because pag-aari ito ng LTO. So, I would just like to clarify that, Mr. Chair, dapat lahat ng meron sila na nakuhang data, whether it is needed by Dermalog or not, has to be turned over to LTO because this is owned
by LTO. Kahit ito po ay BOO, that particular portion na binasa naman na ASEC Guadis yung portion na yun, everything should be owned by LTO. Not what you thought should have been submitted. It doesn't matter what you think should be submitted. You should submit every single detail that you've collected because it is owned by LTO. Yan ang pahayag ni Representative Bernadette Herrera. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, top-notcher sa katatapos lamang ng Physician Licensure Examination, ibinahagi ang inspirasyon sa panguna naman sa naturang eksaminasyon. May nakuang impormasyon ang Bombo Radio Iloilo. Labis ang pasasalamat ng Ilonggo na nag-top 1 sa October 2022 Physician Licensure Examination. Ito ay si Justin Adriel Zen Gutierrez Tugonon, Tubong Haro, Iloilo City at nakakuha ng highest rating na 89% at nanguna sa 3,826 na kumuha ng pagsusulit. Noon pa man achiever na si Tugonon kung saan hinirang ito na isa sa mga outstanding elementary pupils of Iloilo noong 2011 at class valedictorian ng Philippine Science High School System, Western Visayas Campus. Nagtapos sa bilang magna cum laude sa Integrated Liberal Arts in Medicine program sa University of the Philippines, Manila, kung saan 2 taon lang ang kanyang pre-med at nag-aral ng medisina sa pamamagitan ng 7-year curriculum. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Tugonon, sinabi nito na noon pa man pangarap na niyang maging pinakaunang doktor sa kanilang pamilya. Ayon kay Tugonon, nais niya na mag-specialize at maging isang neurosurgeon. Matapos ang kanyang oath-taking, plano nitong bumalik sa Iloilo City upang simulan ang kanyang panggagamot sa mga kapwa Ilonggo. So bakit ko to pinasok yung medisina? Kasi yun nga, although people say that medicine is in fact a noble profession, pero kailangan mo pa rin alalahanin na para pa rin to sa tao. So serbisyo pa rin to sa tao at dun ka huhugot ng lakas ng loob na matapos mo lahat ng pagsubok, magmula pa yan sa medical school, sa internship mo man yan, pati sa board exams mo, no? So 4-5 buwan ka rin nag-aaral, nakakaano rin yun. So panindigan mo lang, alalahanin mo lang bakit mo ginusto maging doktor. Si Justin Tugonon, ranked number 1 sa Physician Licensure Examination. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala naman, grupo ng mga Pinoy doon sa bansang Qatar abay proud din maging bahagi na naturang makasaysayang event na FIFA World Cup 2022. May detalye pang Star FM Manila. Ituturing na historic event ng mga Pinoy volunteers ang gaganaping FIFA World Cup 2022 sa bansang Qatar, kung saan kauna-una gaganapin ang football games sa isang Arab nation. Sa panayam ng Star FM Manila kay Star FM International News Correspondent Cristina Pineda, teacher sa Al Wakra, Qatar, labis sa kanilang pananabig ng kapwa niya mga Pinoy na nag-volunteer sa nasabing pinakamalaking sporting event. Maigpit ang proseso bago matanggap bilang volunteer sa palaro, kaya naman maswerte raw silang mga Pinoy na napili bilang maghahatid at magpaparada ng mga higanting bandila ng mga bansang lalahok sa World Cup. Yung gusto mo na role, yung mapupuntahan mo. So ako, napunta ako sa special events. Bali kami yung parang, bago mag-start yung game, kami yung magbibit-bit ng flag ng competing countries. So yung malaking flag talaga sa play of field, sa ground, makikita. Kami may bit-bit din. So makakasalamuhan namin sila. So, good thing din yun na naging parte ka na sa magandang event na to. At the same time,
may cultural experiences ka din. Iyan ang tinig ni Star FM International News Correspondent Cristina Pineda sa Qatar para sa FIFA World Cup 2022. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labada para sa Masang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bombo, Castor Nation, alam nyo ba sa Amerika hindi lamang mga tao kundi ang kanilang pets din ay nakakatanggap ng regalo. 50% ng mga pet owners ang nagbibigay ng regalo sa kanilang furry friends tuwing Christmas Day. Sa katunayan, gumugugol lang naman sila ng $46 o katumbas yan ng 2,674 pesos dito. Katumbas po yan sa Pilipinas. Sa ating Christmas countdown, 45 days to go bago ang araw ng Pasko. At iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Inyo nabatian mga kabayan ang bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. 33 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Magabalik kita upod na sa kay Congressman Greg Sataya pagaligad lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw
adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Pabalik na may kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa Platuntunan, Bumbuanay, Soto, 42 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Banwa ang aton nga congressman no, sa Lone District sang Bacolod, dugay-dugay mga kupod naton. Kuha naton sa bisag nga iya pagin nga mapahayag uldo nga halos tanan nakatag naman sang statement nga nakatag ni sa sang pahayag sa nagligad. May kanta na sining problema sa mga operators sa mga drivers. Gusto naton makakuha isang payag abi sa aton nga good congressman kung ano ang posible pagid nga mga mahimo abi sa sini isa ka modernization program sa gobyerno nga na hitso na tanan kag gina-implementar na gani. May mga pwede payhan, may lauman payhan ang ining mga operators and drivers sa ila sini man sa ila man sini nga side, sa ila man sini yang nga punto nga kung paano nga daw hindi sila kumbinsido sa sini nga sistema sa modernization. Sa modernization program mo ay isang problema pero sa bahin la sang implementation or bahin sang mekanismo no sa pagpatuman sa sining modernization nga paagi sa kooperatiba, paagi sa pagbakal sa mga salakyan sa amoniyang kompanya kay may ag ilayang tani pabayan lang yapon nga pero sang unang sistema nga kanya-kanya lang yang provide sa mga halimbawa ako operator mabakal mo kaya sa akon nga unit mabiyahe mabakal mo sa iyaman nga hindi yang i-under sa kooperatiba daw kag may kelwayan kung sa diin gusto namo magbakal sa salakyan nga makamulo minus kami kaya sa unang panahon banwa sang may ang iniblang mga traditional nga mga jeepneys ngidi why man iya siling gin manufacture ni isa lang ka manufacturer o kung isa lang ka source ang ginalinan. Ang kada operator may araya preference mo kung di nila gusto yung magbakal sa salakyan. May atutos labi kilala yung mapasad sa salakyan nga barato lang. Ti barato lang iguan. No, ti amo ni ang ilaya ginamuno man sa bahin sa sining acquisition sa sining mga salakyan. Kaya daw ay nalulas na sang pilian. Okay, sige. Sa piyak linyar si Congressman Grigas na tayo. Congressman, mayong udto.
kuan may yung tusimo may tugid sa aton nga mga tagpalamati. Aha. Congressman, gusto ko lang niya makakuhaan kag isang statement although nga nakatag naman initial sa nagligad partibula sa concerns ng pila ka mga operators and drivers sa bahin sa sining modernization. Kay isang sige ko pamati sila yang argumento kung isa makasiling man ta nga may punto man sila. O ang unang nga punto diri is daw hindi sila panatag nga ipaagi sa kooperatiba. Nga gusto nila yang kada isa tani pagusto lang sila ma-acquire sila sa ilang salakyan kag pero lang sa una nga mabiyahe man sila bilang isa operator nat nga pagbiyahe nila kay pagkuha sa pangkisa pagi sa kooperatiba. Ikaduha, ang masyado kamahal sang bilis sang salakyan nga daw wala na sila sang choice kundi sila magbakal sa salakyan o kung makapa-produce ang amo sila nga sa isang salakyan nga Euro 4 compliant kag air condition man. Ina ba lang tama gid kuno kamahalabi ang 2.9 million nga kun bisan utango mo ini hindi ka pa makaigo eksaktuhan na siguro nga ma-fully paid mo guwa naman ang salakyan so hindi mo gid makuambala do hindi sila ginatanaw nila nga daw disadvantage sa ilang bahin. Sa nagligad may mga nagkaladto gani sa government center nga mga drivers and operators kag gusto ya nga mag-istorya sa kay Mayor Albi kag ang next nga target nila nga makipag-dialogue gid gani si Imuman bilang congressman nga basi kuno basi matigayo may chance pa nga i-amenda raw na ang pila ka mga mekanismo nga yara sa ginasulod naton sa implementation sa modernization program sa gobyerno, congressman. Well, Bambudan, this is the first time na kami na sa ila with the different transport groups as well as sa mga different mga organized groups, mga individual may mga operators na may mga concerns. So nga kung naging lang siguro to bilang shortcut na lang kasi kung magsagad pagkat yung tiyog ang managapon na proseso with the LTFRB. I will have a meeting as member of the CA sa Monday. May schedule kami with Secretary Bautista. No? So, i-bring up po na mga concerns sa Department of Transportation and as well as ang concern man about LTFRB no? Makapadala sila dari Alins Manila para ma-trustan ma-concern sa atong mga katuran. Aha. Ti amo gani, ti mayo magali kay may naka-schedule kan magali sang meeting with the Department of Transportation. So ti madalat na congressman nang issue nga gina-raise ang mga operators like for example i-specify gibla naton nga ila man lang di isa pa gid sa question is ang perti ka mahal nga bilisan sa sakyan nga daw wala na sila sang choice nga maka-acquire sa o kung makapa-obra sa lain nga manufacturer nga Euro 4 compliant man kag air conditioned kag ang ining sabahin sang nga kinahanglan gid nga mag-kooperatiba para nga makabiyahe man sa salakyan congressman. Yes. Ila nga concerns i-directly ipalabot with the Secretary of DOTR and then itugyan ta sa ila na no kay mas sila ang in authority to address those things. Kaya kung mga amendments ang law, that will take time. We have to be realistic. Hindi ka mga false hopes wala. Amendments ang lawyer, hindi mo na madali-dali. No? But if it's a matter of implementation or implementing guidelines or pag pinungkuan na isang transport sector, LTFRB directly under DOTR, then we can facilitate that through Secretary Bautista of the Department of Transportation. So bali ang mga pag-modify sa mga mekanismo sa sining implementation sa modernized jeepneys mahimo lang na siya without amendments? Ang ginalataw na rin mo like subong, ang ila feedbacking, no? Klabot sang transport sector sa DOTR. Ning ila concern, amuning ginatuba nga problema. So the department pinagi sa LTFRB makahimo man sang ila feedbacking, makahimo man initial steps
Bambudan, on how to address it. No? For example, concern sa mga operators na hindi sila kahanto sa LTFRB. For 2 years, may pandemic, no? Wala sila proseso, ilang mga prangkisa. Although nag-istorya na kami sinis ng ligan nga I think July bla kung di ko pagsala. No? Ang tatanan na concerns, ginsulat officially, ginpalabot ko sa LTFRB dito sa region. I think nagkanto man din ang region. But if they are not contented and ang feelings ang aton transport sector wala ma-address ang LTFRB, that is why nagpatigayon sila sa pila mga tikang that turn na mapalabot directly dito sa national Bambudan to the Secretary of LTFRB. Pero ang sabayin sa sining prangkisa sa renewal at ilain man nga ang issue kay whether we like it or not, ang ining mga salakyan niya nga more than 15 years old na ang edad, hindi naman hindi pwede nga i-renew ang ila sining nga prangkisa kaya definitely wala na sang renewal nga matabo kung kay tungod gani sa pag-implementa na sang modernization program. May mga ibang Bambudan nga nabiktima nga nag-apply sila, nag-use sila, nagasto sila, tapos on the while they were thinking saktong prangkisa nila, may filter, wise nakakanto sa ilog, ginpadala, so on and so forth. So, bangod sa kakulang sang opinion sang LTFRB dere, no? They were applying for a new franchise. Actually, hindi ka new nga franchise, kay wala pa man malist ang prangkisa gyapon, no? Pag panaog sang LTFRB. But ang natatayan ng mga concerns, paagi nila before, may isa ka tao nga mong nagpasalig sila nga siya mala dito. No? Pagbalik sila, nagastuhan na sila, igobrown mo ay magalikyapon. No? So we're talking of mga OFW nga nag-invest dira, may iba nga naepektuhan sang pandemic ka matagapunta taytay na gastuhan na sila, wala stabilin, nakabakal na sila. No, na muna nagkalatabo, Bambudan. So, ina siya, bangod, we have to understand nga kalatanan sinisela at the height of the pandemic for 2 years, budlayan magpakanto pakari mo. So, nagsalig sa tinuda ng mga tao, nagsalig ko sila ng mga you may call it facilitator or fixer or whatever, no? Nga may mga contact dito. Unlike kung ikaw yung mismo directly makanto dito, pag ikaw directly makatubang sa LTFRB Bambudan. So nga ito dira punto kung naipalabuta sa DOTR, banguti tanan nga mga ahensya is under directly the Office of the Secretary of the Department of Transportation. Okay, sige. Pero sa imo nga paglantaw yan, may chance pa ning iban nga mga kausan nga ginasinggitan sa mga transport organization. Isa sa pagid sa ginasinggitan nila sa nagligad nga kaya gusto nila nga idusogid nga kung pwede malang tani nga makapapasad sila sang modernized jeep, no, sang jeep nga kakay man sang mga nagabiyahe subong air condition man kag Euro 4 compliant naman ang makina kaya pwede man na kuno mahimo kung nga sa barato lang niya nga presyo. So it's a matter of dialogue with the Department of Transportation na nila ang ina nga mga butang Bambudan. So muna nga by Monday by Manila, no, para pa-schedule na kami meeting with Secretary of Department of Transportation. Kapatita nga makabulig ni ang hindi nga meeting by Monday. Okay, sige. Congressman, lastly, no, iulayhon ko na lang ni, although nga hindi gin man niya si imo directly nga concern, iniblang ginpayag ni Mayor Jerry Triñas sa Iloilo. Although nga daw may aral naman sa latest, sumong ginpayag daw ginbawi niya lang, daw ay nasa nag-mention pa sang, pareho sa gin-mention niya sa unang statement niya. Ang hambal niya blang daw suya sila dito, sa ginpayag ni Mayor Albi Benitez nga, nalapawan ako sa nga Bacolod ang Iloilo. Daw nag-alburoto gito sa Mayor Jerry Triñas, nga siling niya, ang naglapaw lang sa Bacolod is ang hangin, mahangin kita. Siling ko gani kagina daw ini mga statement ni Mayor Jerry Triñas daw ka kuan siya daw ka inablang daw hindi dapat nga ginambal sa isa ka opisyal kaya daw gina-expectar mo yung mabatian sa palibot lang mga marites bla. So ano ang imong nga mapayag sini sa daw nag-alburuto gid si Mayor Jerry Triñas? Bambudan daw ganay sa katuan. They're very good friends, they're close friends.
They were colleagues in Congress way back 2010, 2013. No, sila na nga duwa ang nagtukod sang Visayan Black Bobodan. So kuya, it to the good two mayors, no, kay guys ang duwa no, siguro sa matter lang ang paglantaw sa iban or ano nga sistema na, but marami, I think may sabat naman naging pagwa si Mayor Albi kay na, no, at man si Mayor Jerry. Let's leave it at that. What is important nga ang kooperasyon, ang pagbinudegay. Actually, Bobodan, hindi isa bago-abi ng mga klase sang kuan, sang gakalatabos. So, kasi it's a healthy competition, wala yung problema. Mali ba nila nga may ara sang healthy competition among highly urbanized areas, some LGU, cities, even sa professions, may mga competition, normal na ang competition as long as di na yan go below the belt, no. But healthy man ang ina nga mga diskusyon. Okay. Pero na kuan mo di kung nabasa mo rin yung kaundan sang ginpayag ni Mayor Jerry Triñas. Ang nagwa lang sa social media, was it 2 days ago or kahapon? So, ang part lang siya kapayag? Sorry, Bobodan. Sining ko ang daw part lang siya nga payag, itong paghambal niya lang nga ambot kung din nga putos ang ibos na ko ni Mayor Albi mo na. Nabasaan ko atong Bobodan, I think may sabat man si Mayor Albi kay na. Amo gani, may sabat si Mayor Albi gina. Kag pagkatapos daw may-ari na sang may-ari man sang pahayag balik. Ambot ko nabasa mo ni may bago nga statement si Mayor Jerry Triñas. Yes, nabasaan ko man ang naging pagwa kay na Bobodan. Ate, sige. So, ang siling ko abidri, ang ining statement tuod, medyo, pwede man lang nato nga siling daw hindi slapakon, but ginadibdib abi, no, sa mga pumuluyo sa Iloilo, kag pumuluyo man sa Bacolod, kay, sa akon nga pagtanaw, hindi daw taken out of context siguro ning pagkaintindi ni Mayor Jerry Triñas, kay, daw gina-review ganit namon diri ang tanan nga mga voice clips matingog ni Mayor Albi, daw lain man to yabot sing ganon sang nalapawan ang Iloilo, do sabahin man to sang sales sa report sa Kong. I wouldn't know kung ano ang siguro istorya kay Mayor Jerry lately. Kung ano ang yes na interpretasyon. So ako I leave it at that kung anong iya nga interpretar. What is important ang statement man kay na ni Mayor Albi, no, nga pag-plaster man at direksyon, so on and so forth, no. So for me, healthy nga mga healthy nga competition among LGUs Bobodan. Kaya ako, at the end of the day, I'm very, very sure nga isa nga duwa gatik sa 9 as lang regular Bobodan kung nagatawag na 9 as lang nga duwa. Okay, sige. Congressman, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Salamat gid, Bobodan, may hapon sa inyo sa ato ng makauturan. Si Congressman Greg Sataya. Tiyara naman na, no? Hindi tanan lang pagpadalman ang mga pahayag, no? Kay kung isabi kung padalman tagid, managid siling plan naton nga kung kaisa mas matalom ko nung dila kaysa espada, pati ka mo sina. Mas matalom ang dila kaysa espada. Nagpagawa naman sa panibagong statement si Mayor Jerry Triñas. Kung hindi man lang kita apektado kag ina lang ginasilim lang nga bato-bato sa langit ang matamaan wag magalit. Kung wala ka man lang sang pilas na hindi ka man niya masakitan na. No? Ang importante himo lang ta sa aton dapat himuon na. Okay. Apisar man kung ano man ang development sa aton nga neighboring city or sister city naton dira, tila na yung paninguha man na. Paninguha man kita sa aton man para nga mag-uswag man kita. Sige. In punto la una na ang oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. O diri kita na sa pila ka mga ginatalakay naton yung mga issue kag tupig usang nagligad ang sabahin sa Department of Agrarian Reform. May report gani ko yung nabaton nga may ara pa gani sang municipal maro o municipal agrarian reform officer nga
nga daw amo pa yan nagabuli nga ma-facilitate nga makakuan nga no maarinduhan ang dukta nga wala pa arap pa yan may kaso pa sa Department of Agrarian Reform. May nakatimbre sa kundiri isa-isa kunta ni Dason. Ari si Mr. Jan Chong ang Task Force Commander sa Task Force Kasanag kaya daw mo ni aton yang ginatugyanan lang sa pila ka mga concern. No, ilaban na sa pag-follow up sa pila ka mga complaints ang pumuloy naton dito sa Central Office. So nagligan na istorya naton ang sabahin sang pag-istorya na nila to sa Department of Agrarian Reform. Hibalo naton karon abi ko na ng update daw sa bahin sa sining kontrobersyal nga departamento sa gobyerno ang Department of Agrarian Reform. Kag makuha man kita sang update na banwa sa bahin sa sining gin-file man nga complaint ginpa-audit sa Task Force Kasanag ang DPWH sa pila ka mga infrastructure projects nga na diskubrihan gino kadamo sa mga substandard. Amo na siguro nga kung jutay lang yang pagbinahan nagakarumpag ang mga taytay kung isa way nagigani ba rumpag ay substandard. Kung isa hindi pa naman ni mabaso lang mga kontraktor nga nag-substandard na kay gamay naman ang ilang ganansya. Antes magtupa sa ila ang aktual nga costing sang project may damo na nagkulwa sang komisyon. Damo komisyoner. Amo na problema di sa pungsod Pilipinas kay damo banwa sang komisyoner. No? Nagakuha sang komisyon. Di ang mga kontraktor wala labot abi nga gamay nang ganansya nila ipasubcontract pagid nila. Ti kundi ihimuon substandard. Ang Department of Public Works and Highways why si may mahimo? Why naga-inspection sa insakto? Nga ti may inspection ka nga ginakuno-kuno ini ginakuno-kuno pero laban-laban do may kamaturan man ang ini nga kuno-kuno. Nga ti paano mag-id ang DPWH kay sila kabahin man sa mga commissioners nga ara sa palibot. Yari karon sabi ka linya si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Sir, mayong hapon. Yes sir, mayong hapon no sa tanan nga listener sa aming Bombo Radio. Mayong hapon gid sir. Unaw nato na ni sabahin sa Department of Agrarian Reform. Do pila simana man na nakaligad since gin-interview taga kag atong last interview ko simo dumadumduman ko nagadali-dali kagito kay adto ka na to sa Central Office ang DAR. Kumusta nang development karon sir ang update? Yes sir, no, wait na po ba yan sir, no? Well, in fact, karata sa nag-communicate sa office ni Attorney Iforong, no? Ang Chief Executive, no? Sa Central Office ng DAR. Kag ang iba niya concern, ginapaluat naton ara sa legal, no? Kag ginaulat-ulat naton ang resulta. Kag ginapaluat kinaton, so nuway naton sila nung tatan na Sir Daniel, no? Guro doon natak-ana sila sa aton tsura, pero anyway, aton da mabalaan lang ang result kag ang reasons nga naka-delayed kag naga-delayed ang mga implementation sa mga controversial nga duta bla Sir Daniel ang puwen ko da ara ang titulo sa sa ngalan sa mga beneficiary puway sa ila ang posisyon sa duta, no? So ang akon sinipaglantaw do ga intuhanay bla Sir Daniel kay you just imagine ang ngalan sa titulo iya kakluwa holders ang posisyon sa duta ara gyapon sa landowner ti daw very unfair naman kag ti inaiya responsibilidad din sa gobyerno nga itadlungon kung ano gin man ang sala, no? So muna agin follow up ginaton si Attorney Forong kag gina-refer kita sa legal nila, no? Kay Undersecretary Galit, no? Si Joseph Galit ang in charge subong kag gina-follow up nato, no? Ang result kag paulat-ulat pa sa Sir Daniel. Anytime siguro maparelease naman sa mga resolution ang DAR Central, no? Na para mabalaan ginaton kung anong reasons, no? So time to time Sir Daniel ginatawagan naton kag kung isa ginakantuan man nato nga tiyari man lang kita sa Manila kag tinaga-response man sila kag ginapanganangan ang decision. Sir, kamalum ako nga hindi madali-dali pero at least moving forward Sir Daniel. Okay, sige. May damo pa sa mga concern nga ginapadangat din sa Bombo Radio. May kantanan gyapon sa Agrarian Reform Program. May ari gani diri isang silingko ikuanan nyo gid i-plaster gid mayo. May ari gani diri sir nga ang duta bla
due for resolution na ini, pero status quo na wala sang dapat nga magbungkal sa duta, hindi pwede mag-cultivate ang original nga nagpanag-iya, hindi man pwede mag-cultivate ang mga beneficiaryo, ining mga agrarian reform beneficiaries. Pero mismo na kuno ang Municipal Agrarian Reform Program Officer o kun MARPO, doon mo kuno yang nagtransaksyon to sa pila ka mga individual nga daw interesado mag-arindo sa duta, nga imbis nga ang MARPO kuno ang magpaintindi kag magbalabag daw siya pa kuno nagtransaksyon kuno, sir. Yes sir, no, kung mabalaan nila sir kag may mga ebidensya ti ang MARPO may go sir pwede sa kasuhan administratibo, no, hindi na nila yung obra. Ang obra nila yan magpa-implement sa land reform program sa gobyerno, no. Hindi mangumisyon sa duta sa gobyerno. May iba na sir nga MARPO, no? Honestly, may iba na nga MARPO nga ginfile na naton kaso sa ombudsman regarding sa mga matukiba naton kag may mga ebidensya. So it's up to the court na to decide, no, may gina-ombudsman kita dira sa mga picture. No, parang aton na point lang Sir Daniel. Wait Sir Daniel, laruon ko lang pangita kontra, way magpangita away. Ang point talaga matablong bala. No, kag may second party nga independent groups nga pareho sa amon nga nagalantaw bala sang dapat tadlungon, no. Kung tadlungon matadlungon ay wala problema, kung i-correct, no. Hindi lang palalaon na lang Sir Daniel, damo na yaga tanga nga Pilipino nga nag-expect ka nga nga programa sa gobyerno makaabil sang patas kag palarias nga ba programa. Sikis ang tanga na lang ka kay gali may naga-magic sa sulod, no. Kag damo gid Sir Daniel at ibanta sense nagubra kita sang isa ka organization nga nagabantay sang anomalya kag naga-file complaint. Kadamo Sir Daniel sa natukiban naton kag pending na tanan sa ombudsman, no. Ang naton nga gipang-file nga kaso against sa mga na feeling naton nga mga incompetent nga mga opisyal sa gobyerno, especially sa DAR nga makita kaya Sir Daniel kapangita iya alibay mo kung paano magtiner, kapangita lang rason paano nga ang tao hindi iya makaabil sa programa kay programa ina ang gobyerno, no. So amo na Sir Daniel ang na-discovered lately kag through the central office of DAR. Dire na lang ko Sir Daniel garilay sa taas. Ito pala itudlo kamang gapo nila sa taas, so sa taas na lang ko garilay. Although mga officers magkuwara sa dalom na naga-follow up man sa mga tawag naton sa mga idalom nga opisina po ara kita sa babaw naga-follow up Sir Daniel. Tagdamo kita na discover sa Daniel, no. Kasi ara na natarbuan tanan subong na file na nato ng complaint against them to reach out to the ombudsman to resolve the issue sa Sir Daniel. Okay, sige. Kanto kita sa DPWH do may mga ginpa-audit ka nga do may mga ginpang-file kang complaint against DPWH officials. Ano nang update sini sa bahin sa sining mga proyekto nga mga substandard kag sus jutay lang pag-ulan to nagkarumpag ang taytay? In fact, Sir Daniel, no, nangin positive, no, kay kita mismo yung personal na naga-istorya dari sa central office ng Commission on Audit kag gina-update nila kita region by region. Also, hindi pa ni madali-dali. Pero may ara na sila Sir Daniel initial nga mga report sa aton nga may mga ara gid man contractor nga nagagamit substandard tungod bala Sir Daniel sang conspiracy ginatawag mag-isa si DP, mag-isa si congressman, mag-isa ang contractor ti kaluluoy gid si Juan de Cruz, no. Nagtipila na lang makadtugro sa contractors na kay damo commissioner mo, no. So mo na permi ang problema kay ti substandard maapektuhan gid si Juan de la Cruz, especially nga jutay lang tsimpo, jutay lang ang mga nginangin kung mga taytay na gamitan mo kung substandard iguba useless ang kwarta sa gobyerno Dito mo na daw ang guwag Sir Daniel daw wala kita nagabag-o gapo, no. Nagabag-o lang ang tao pero sistema daw ay gabag-o. Tani bala hindi man pagpatamaan gito. Kaya mo na sa Sir Daniel nga through auditing sang national office nga request naton region by region naga moving forward man kag may mga initial magitanging nabaton nga may ara gid man mga contractors nga nagapasaway tungod sang ginatawag la Sir Daniel nga siguro damo sang ginaagyan, damo sang hatian, di nasubrahan kahati,
So iba na din nila gina-personal sa sila. Wala talaga personal. Ang punto talaga amuning organization na ginadala naton ang pagbantay sa corruption kag ikaduwa i-recognize magita sa mga national agencies nga para magbulig sa gobyerno kung paano mapauntat or mapaganagan or kung pwede pa lang matagaan man na action ang ginasiling Gobernador Sir Daniel the worst problema sa nasyon ang corruption. Okay, oo. Pero ano ang asahan sa mga katawhan sa sining mga ginapang audit na karon nga mga projects sa DPWH kag daw sa nagligat to na may napasakaan kanang isang complaint sa ombudsman. Ano ang update sini? Ano ang masahan sa mga katawhan? Ay sir na kadako in fact number one ang aton DPWH kung mag-check sila sa mga programa sa gobyerno hindi sila magsiling nga dako or ay lang may ara sila katahapan or pangduwa-duwa or aware sila na may independent groups nga nagalantaw so kung makahimo kay man sila guro sang ideya mapulubot-layan sila tungod nga nagalantaw kita kaya nagabantay kita nga kung may ara mag-check ma-report na yon kag mapasakaan din sang action. So number one na nga asahan sa aton mga pumuluyo nga hindi gid nila mahimo nga himo mag-check except lang gid kung mag-connives kag ang tanan nga pumuluyo mag-ipos labi kag mahadlok magambal kiti amo magina number one sir mo nga madlok ka tungod kasuwan ka i-threat ka or whatever di ko na mo lang ng aton nga padag-on permi ang kahadlok ang kahangawa kapati igubon ka man kasuwan ka man ti kaluluoy lang permi ang nasyon tas nga so ako yung kapati sir nga in the future ang tanan nato niya nga kusada para ni sa nasyon kag para man sa ginatawag nga total change. So ari lang yung gapon sa ato ng sabata. Ari lang yung gapon as part of the is the part of the changes ari tayo sa ato ng sabat kita ang Pilipino may mga social responsibilidad kita. Dapat tindugan ta kung ang nagakadapat para sa pagbago sa aton nasyon Sir Daniel. Okay, sige. Mr. Janchong, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Thank you sir. Thank you very much. 14 minutos manuwa nagaligan sa tayong ng ilauna. Diri sa tunang pagpangalagad sa platuntunan na bumbuana sa udto. Magabalik kita pagaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas. Pabalik mga kabayanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa 20 minutos sa nakaligad sa takna nga launa sa hapon. Mangin kaupod nato nugay-dugay ang Bombo Radio Iloilo kay ginanganangan nato ang pagsulod di Bombo Champ. Sa nga Bombo Radio Iloilo, istorya naton ining kontrobersyal nga statement ni Mayor Jerry Triñas. Pero okay naman yan, okay, may ginapagawa naman siyang panabago nga statement. No, bunga lang niya sang siguro kung daw may ara mga bagay nga daw hindi naton makontrolar ang aton nga emotion, ang aton nga balatsagon kag makabuhi kita sa pila ka mga statement.
nga hindi gyud dapat nga amo tong aton nga ginabuyan nga mga pahayag. Si tanong na to labi karon kung ano na ang sabahin sa Iloilo. Kay ang mga pumuli sa Iloilo tidak nasuya man nga magambal yang Bacolod yang nasubrahan pa naton sila. Di ang mga pumuli ng Bacolod nasuya naman sa pahayag nga siya ang kwan do na blang kangay blang niya mga Bacolod do mga hanginon mga mahangin. Di nag-create ni mga kabinansang hindi ni mayo nga reaction, no, nag-create ini isang negative impact sa bahin sa mga pareho malang mga Ilonggo speaking people, pareho malang nga riyon, pareho nga mga Ilonggo, ang Iloilo kag ang Bacolod. Sige abi, no? Kano nato labi, tanaw naton si Bombo Cham. Ano na ang update dra sa Iloilo? Ano na pila ka mga ginos-gios? Magulang man yun batian nga si Congressman Greg Sataya, nag-interview naton nga nagpahayag may kaintanan na banwa sa siding may kaintanan sa siding statement ni Mayor Jerry Triñas kag tiya mo na no nga ang tido hindi magidya sa lapakon kung base sa pahayag abi ni Congressman Greg Sataya do hindi man sa lapakon ang ining nasambit yang statement ni Mayor Jerry Triñas kag in fact suno siya nag-inistorya yung mga ni kag nagatiksa na yung mga ini sila ni Mayor Albi Benitez no kag si Mayor Jerry Triñas kada wala man sang miguhay mga ini sila no. Sige daw alang-alang pa ang Bombo Radio Iloilo. Aran na sapya kalinya ang Bombo Radio Iloilo. Sige. Okay. Kay karon dugay-dugay ko man naton ang may mga pinapakita ka mga reports sa mga kabiyanan. Ko man naton karon na dugay-dugay. Pero una naton na ini no diri kita nay sa aton nga paghiupod sa Bombo Radio Iloilo. Bado kalawig-lawig man nga way naka of the night ba? May man kung isa kung may kontrobersyal bala nga mga mga pahayag sa nga pila ka mga opisyales nga sa diin banwa ang ini mga kontrobersyal nga mga statement daw ang nagatulod agud nga maka of the night na maliwat ang Bombo Radio Iloilo kag Bombo Radio Bacolod. Sige abi. 24 minutos banwa nakaligad sa tagnang launa. This time, kung wala pang Iloilo, kung ako na-report sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton, balikan talaga karon na dugay-dugay. Kung alang-alang pang Bombo Radio Iloilo, 24 minutos kaligad sa tagnang launa. Pagkatapos na siniguro nga mga bayluan na isang statement ang aton nga City Mayor wala man mag-dos-dos wala lang galing niya gid-explicar kung ano ang buti to siningon sang arana sa piyak linya. Okay, Bombo Champ, Bombo Radio Iloilo, welcome. Si sa amin isang Bombo Radio Iloilo. Welcome Bombo Champ. Welcome back. Bado kalawig man way kita mag-up danay Iloilo. Balo ka, masako ako ginalimitado ako subong at simple, masako ako, ay patay balik-balik ko bala sa Netherlands kag sa Greenland, no? Kay ang mga kabakahan ko to gina-check up ko, Dadimon sa Bombo Radio Bacolod. Ako way lang ari lang ko sa sa Luland. Anyway, interesado ako sa sining do kasubong nga nagasabtanay ang mga pahayag sa aton siniyang alkalde. Ang amon sining alkalde diri nagpahayag at sa diin kami nalapawan sang Bacolod City man siya sa diin nga puto sing ibos ginabasahan ni Mayor Benitez nga nalapawan ang syudad sang Iloilo, no? Siya na naperdihan lang gid kuno namon iya sa Bacolod. Amo ang inyo sining wind energy kay shadow kruk hangin dira sa inyo. Pero sa cleanliness, sa tourism events, malayo kamuya kuno diri sa syudad sa Iloilo.
Pero surrender ko nung amon sining alkalde kung pahangin-hangin lang ang istoryahan ta, Bombodan, Dadimons, Bacolod. Bumbo Radyo Iloilo, Bumbo Cham, basi bala hindi lang amo ang pamatinan sa inyo ng City Mayor sa payag sang amon diri nga City Mayor man, si Mayor Albi Benitez. Kaysa nga during Mascara Festival, ginaskan namon din nga tanan yung mga speeches mo. May na-mention siya gid man nga nalapawan ang Iloilo. Sa report niya sa isa ka kompanya nga naga-produce gali sa mga ilimnon mga Tetra Paks ng ilimnon kag sa isa ka dako nga mall diri nga may ara man da sinyo nga nalapawan ang sa sales nalapawan ang Iloilo, no? Kag one time may ara pagid man napayag man si Mayor Albi Benitez nga daw nagaloganay sila ni Jerry Triñas. Pero hindi to mo ang ginbasihan ni Mayor Jerry Triñas mong ilang previous nga conversation nga nagambal si Mayor Albi Benitez siya. Kuha namon, tingwa namon nga malapawan ka muna. Naglaog-lahog lang. Di siling mga nagsabat mga dito si Mayor Jerry Triñas. Si ati mas mayo kun amo na kay total isa Manibor City malang ta. Ferry boat away malang ang distansya naton. Pero hindi na mo ang siguro ang ginbasihan ni Mayor Jerry Triñas atong ginpayag ni Mayor Albi Benitez nga nalapawan sa sales, no? Kay amo nang report siya nga daw happy ang amon diri nga City Mayor sa pagpahayag kasang during Mascara Festival nagdako gid man ang sales kag medyo nakatulot bawas gid man ang ekonomiya, no, sa syudad sa Bacolod. Galing kay basi taken out of context lang basi lain lang gintayhop la sang ara nakapalibot sa kay Mayor Jerry Triñas. May sabat man si Mayor Albi Benitez gani siya. Kag pagkatapos nga post ni Mayor Albi Benitez ang iya sining statement sa social media, do nagpagwa man na ganito dayon man sang statement si Mayor Jerry Triñas sa Bumbucham. Oo, nagpagwa siya sang statement nga ang statement niya nga ulihi nga ginpagwa Bumbudan, hambal ya sini sa tawagan ini. Ang sabat niya naman nga ti do ginakalipay niya to nga nagdaog or may mga awards naman iya ang syudad sa Iloilo. Kag miguhay gid sila kuno katama ni Mayor Albi Benitez. Bumbutsam pareho, basahon ko ang kuana. Basahon ko ang gin-post dayon ni Mayor Jerry Triñas matapos nga nag-post si Mayor Albi Benitez. Pero antes sina basahon ko anay sa imo ang pahayag ni Mayor Albi Benitez nga ginabasa ko ni kung kisa doon nagasuspitso ko nga si Mayor Albi Benitez basi robot bla. Kaya doon sa interaksyon sa mga tao sa media diri nga sila abi nga ma-interview sa nga mabatian niya tingog nga magkuanabi mamamangkot ka tapos masabat siya on air blaw. Ang yaya sa social media lang yang nga kuan mo yang kabuhi sa pag-explicar sa tao ginapagi lang sa social media. Sige na lang. Ari ang hambal ni Mayor Albi Benitez siya, I admire Iloilo City. In fact, idol ko gid si Mayor Jerry Triñas. Dugay na kami miguhay and I look up to him as a mentor and a yardstick of leadership and initiative. Guro ko may ara na lapawan ang Bacolod sa Iloilo, amo na ang mas hubin kagwapo ang mayor sa Bacolod. Kidding aside, we are proud of Bacolod's recovery so far. We just had a very successful Mascara Festival which boosted local consumption. Ang hangin sa Bacolod, makusog nga nagadapya pakanto sa mailuswagon nga ekonomiya. Amo na yung payag sabat ni Mayor Albi Benitez sa payag na una ni Mayor Jerry Triñas sa Bumbucham. Anong latest picture mo dira kay Mayor Albi? Abi malantaw kami kung hubin kagwapuhon ginman. May ara ka dira, Daddy Mons? May ara ipagwa na gani Bumbo Lito ang itsura ni ni Mayor Albi Benitez. Pero tinakumpurmi man kami nga masubin niya si Mayor Albi kag ate sa kagwapuhon guro daw pariho lang guro kagwapo. Pero sa isa pa winubin ba batuno na to ng kamaturan nga may edad-edad gawa si Mayor Jerry Triñas kumpara kay Albi. Pero anong sabat ni Mayor Jerry Triñas nga ginbasa ginamon diri man dayon? Ang iya nga sabat sa sininggin pagwa ni Mayor Albi Benitez amo ni. Siling niya
The development of Bacolod is important to the region. Iloilo City will always be supportive of all its developmental efforts. We should continue to reinvent and develop, otherwise we become irrelevant. Amo na ning payag subong nga bag-o ni Mayor Nyudra, Jerry Triñas sa Bumbucham. Amo gani, Bumbo Dan Supremo, no? Supremo, Daddy Mons. Oh, pero gusto ko ya Daddy Mons makita giyang picture ni Mayor Albi nga naga-claim siya nga bataon sa kuno kagwapuhon. Siyempre kung kamo lang yan pamangkuton ko nga mga taga Bacolod City, siyempre mahambal ka mo nga gwapo inyo kagabataon diraya nga ang inyong mayor, hindi ka mo mangayos ang opinyon sang taga-syudad sang Iloilo? Aha. Abi Bombolito, okay na dang litrato ni Mayor Albi Benitez, pagwa tabi kay para nga mapangayuan naton sa opinyon sa mga taga-Iloilo, para nga sila mismo magkausga kung doon giman ginambal ni Mayor Albi Benitez nga naglabaw lang kuno kami diriya sa kahubinon kagkagwapuhon sang mayor. Daw mo wala nangambal niya. Pero anyway, Bumbucham, siling ko gani kagina kay ang nakasabat ya kagina nakatag sang statement diri sa Bumbu Radio si Congressman Greg Sataya. Ti siling ko gani gina sa siling ko kung although nga ini nga mga statement masiling kita nga daw hindi malanggid sa lapakon, pero naga-create abisang hindi maayo na yang nga impact sa mga pumuluyo sang Iloilo kag Bacolod nga imbis nga mag-unite kita ya Bacolod Iloilo, we have the same dialect, Iligaynon, the same region, in fact sister city kita, daw twin city gani kita mo. Ti nag-create ni karon niya sang division among us nga mag-create naman isang lain nga impresyon sa mga taga Iloilo nga suyaan ang Bacolod kay masiling nga hanginon ang taga Bacolod. Taga Bacolod naman, masuya naman si Iloilo siya. Mga kuwan ka mo, mga payaon sa mga gamay nga, mga pahayag na nga, way gani ma-daisik gid mayo kung ano ang buot silingon. Dayon yung kariak nga daw kaangay kamuya sa mga marites sa palibot, Bumbucham. Aba, ang ako niya ginalantaw, magatuga inisang spark in terms of competition. Kay nami yakon may healthy competition, Bumbo Dan, Daddy Mons, sa tunga sang twin sister city, sa ton sininya mga kabumbo. Kumbaga pa, a little flavor lang ni ko kaysa, no, medyo medyo mag-itikay man ang mag-utod or ang twin sister, Daddy Mons. Mo gani, ato na napakita na to bagulang ni Bumbolito. Sabi, pakita to ang itsura, ang comparison sa itsura ni Kwan, ni Mayor Albi Benitez kag ni Mayor Jerry Triñas. Ang akong paglantaw pareho sila gwapo, way isang problema. Insakto na Bumbucham, ma-create sang healthy competition. Ina ba lang akong gani insister kagina siling ko, nila pa rin wala sa ingon mo balay nga kung halimbawa may bago, may gina-development ka na tapos ma-develop man siya. Ikalipay mo lang masing ka nga, pasalamat ako ya kay dangin mo dilo. Ako sang tupad balay namon nga kung anong ginapobra ko di nga nag-develop ako, nag-develop man siya. Ina ba lang, amo nang ginatanaw ko nga positive way, no? Sa ginatawag nato nga kompetisyon. Ti pasalamat gani kamudra kay idol ya sang Bacolod ang Iloilo, ginamodilo kamudra nga gusto namon sundon gid kag mangin progresibo man kami nga kaangay sa inyo, Bumbucham. Ati way gid sang problema kag si Mayor gani naghambal nga dugay na kami na nga mag-abyanay kami guhay gid kami na ni Mayor Benitez. Pero ari pa kita ko simo nga amo na nga hindi ko ya magpasupel. Latest picture ni Mayor Jerry Triñas galing kay nagasok-sok lang ni Samas. Pero ako yung gapati ko nga ang tindog sang alkalde na mo niya, hilabi na gid ang ginakaptan niya, gwapo gid ya. Bumumel yung kubla. Aba? Daddy Mons, kita mo na? Bebe. Ara na o? Sige, abi. Balaan mo ka kwa na diyo. Hindi makita. Ano naman? Anong ginakaptan niya na Bumbucham? Sus daw, sobra pa niya sa mga nakaptan mo sa una? Hindi
Latest picture lang niya ang ginpakita, kuya. Latest. Ang picture niya, isa ko ang ginakaptan niya, ginapakita mo. Ang picture niya, giyagali niya. Ati, Oo, hindi latest ko picture manimaban. Ang kay naka-face mask siya, yan ni Mayor. bumbutsam. Amo na yung ginapakita ko, nadalala na yan sa litrato ang ginauyatan niya na. Tingala ko man nga daw, nagkalma na lang si Mayor Albi kay nagsinya niya, waya, idol ko ganina si Mayor Jerry Triñas, bumbutsam. Amo na blang sugilanon bala Daddy Mons, bumbudan, nga may nagasinggitan. Pero isog na! Gwa na ba isog? Tapos may nagwa to, dako paglilawas sa saya, kag nagamba nga, ako ba isog? Ngaw! Ay, sir! Ayun to, survey survey kami kung isog gali sir? Survey lang ni sir na. Doon mo silang sitwasyon na Daddy Mons? Pertino, do tatuing kuan ya agila, may agila nga tato sa kuan siya nga dugan. Expand sa ting may nakita to siya nga grabe pag ang expand nga daw sobra pag siya katigang lawas na bato. Ya ano na. Siya Maya sir, Maya bumbutsam. Pero seryoso ng istoryanay Daddy Mons. Mintras tanto hindi nyo kami matupuhan ang mga projects diri sa syudad sa Sus Maria Kagusip. Gingaw lang kamuya gyapon sa syudad sa Iloilo. Totoo na yan, Daddy Mons. May flyover ka mo daw? Nga pa matyagan mo, wayaw? May flyover ka mo daw nga duwala ka si managing buksan, tapos ginsirada naman. Wala Layo ka mo yan sa syudad sa Iloilo. May flyover kami diri nga worth 680 million pesos. Duwala ka si managing buksan. Ginsira naman? Pagkaduha kasi mana, nagtulokal to, may mga litik, may nag-usmod, may kudol-kudol. Sirado naman na yun. 680 mil ang balor, pero duha lang kasi mana ang pulos. Tiding ka na, di makatupong bakulod sa syudad sa Iloilo. Yung may nabatyan maging kumumbutsam nga may flyover na nga ginbaha? Amo na siya! Amo na! Oo! Hindi man kami makatupong sa inyo na habilidad. Kung sa bagay, may damo nga mga bagay nga hindi kami makatupong kag never ginamon nga tupungan. Kaangay sa kung mag-ulan, magbahada sa inyo sa siyudad sa Iloilo, daw inadlaw pa yakin nagasubside. Samtang sa amon diri, kung mag-ulan damol, kag magbaha, 30 minutos lang subside na, bumbutsam. Gasubside naman diri sa amon 30 minutos man. Amo-amo lang kita sa mga mayor nga dalanon naton diri bumbudan. Pero amo lang na diri why kamo ya sa flyover na nga ginabaha. Why kamo ya sa flyover dira nga 680 million pesos duha lang kasi mana na puslan. Tapos may isa pa gito ka flyover. 4 ka flyover ginimo di sa amon mo. May isa to ka flyover, sa ulunhan lang sang uka ang ganan flyover. Dingki mo kita nagliwas ang girder sini, tapos ang balon na, wala mo nga, why pa na matapos, damo pa kami na plano. Di kumaya mo kamo sila dira, that's the time nga mambal ka mo, balabawan yun ang syudad sa Iloilo. Surrender ko, alsang do ako kamot na bumbutsam. Hindi kami makatupong dayag kag ang iban lang nga bagay, guro, maambisyon kami nga tupungan ka mudra. Pero sa sining flyover kag iban pala mga pagbaha na. Hindi na lang hindi na kami mag-ambisyon nga magpariyo sina bumbutsam. Gob, daog na ta. Bakulon. Daog na kamo Pero daligid lang balikan nato ng pahubin-hubin. Sino man ang hubin sa duhaw? Si Mayor Jerry Triñas o kung si Mayor Albi Benitez? Sa nabalaan ko young at heart ang amon siniyang alkalde diri. Why man ginadinay ni Mayor Jerry Triñas ngati senior citizen na siya pero young at heart. Kaga ang pakigbagay diya sa tanan all walks of life pwede mo ya kung sano pa pwede mo ya masaang si Mayor mo. Itsindihan niya tanan pati ang si mga Mayor LGBTQ. Pwede ma-interview anytime. Pwede diya si Mayor Jerry Triñas basta may signal lang, bisan ka buro pag ading signal, pwede na siya kaliso-liso
O, bumutsam, do, okay na? O, kung nagatakilid ko, be, kung saan ko bisa ko, pwede na yung interview ya, mayor na mo, di nyo mayor raw? Ay, hindi gidyang. Sus, may damo na nga Santos ginagyan kay mapatigayon nga ma-interview, wala gidyang. Ang ginahimo na mo diri, kung may concern abi kag dapat masabat si Mayor Albi Benitez, makakuha kami sa cellphone kag tanaw di sa sa social media kag diri ka sa social media mamangkot, Mayor, ano ang imo mapahayag sa amo ni nga concern? Kaya amo ni ang issue subong, ang imo nga statement, ang imo tingog gusto mabatian sang mga pumuluyo. Hulat ka na yung mga pila ka minutos, mga 30 minutes or 1 hour, pagkadugay-dugay man na-post na dahil sa social media, ara na dahil sabat ya, bumbutsam, kay man high-tech mo, bumbutsam. Si Mayor yung man nagasabat? Siya man kay yaman niya nga official nga Facebook account. Paano ka kasigurado nga siya ginagasabat na bumudan? Amo lang nagaling ang problema kay sa social media nga daan, damo scammer, magluwas na lang kung isa man siya sa mga scammer. Kapatal mo na yung istorya mo. Amo niyo ang may mga chief of office man kami dire, nga budlay-budlay man labuton. O nga daw GC City anay kabungsod ang sindihan mo sang pula nga kandila, kag haladan mo sang suman latik kag muase, antes sa magsabat. Tisingin nyo abi dira sa inyo, Daddy Mons? Ay mo gali, may ritual pagaling himuon? Oo, tapos giniyawan, galing iti may isip kami di sumong mo. Halang ka pa iyaw ba? Sa inyo, guro daw, basi pwede? Basi, ako ganit daw, kaubos na gina akong pasensya daw, matuob na gilang ko kamangyan mo, iritwalan ko ni siya, makuha ni siya mo, basi magwa ni siya sa iya ginapanaguan mo. Ano matiyag mo kay Mayor Albi Benitez? Pating ginatuod sa kamangyan. Kaya amo na mo, para nga maghagop lang, ginaw ka ilagin, bumbutsam. Takto na, kay Kagi ko sa una na, basta ang mga maila, pating, manok, ano may mga bulbol, may harap ay ginagani nga ginagabutan sang bulbol sa ilok mo. Tilawi abi Daddy Mons, kung epektibo. Grabe nga bilidad. Kay malo ko sina kag may aragin ko diya na tigana nga kamangyan nga tapol. Ikaw pa ya sa mga rituales kag sa mga ano ganinang mga ginatawag nila? Mga dispirates? Si Daddy Mons pa ya. Lawing na ni experience yan sa mga mahabon ng sitwasyon mo. Di ba, Daddy Mons? Basi gusto niya siguro patilawon sang sinamak nga matuwad ka sa kakahangay. Ang harvest lang akong katumbala mo tong gusto ko matilawan. Nakita ko gila na. Ay, by the way, Twin City, kag kuan giman tatuod no, pasalamatan naton ang City Mayor nyo da nga may amo nga pahayag kundi nakaupdanay man kita. Uy, by the way daw, pareho pa kita kulor sa necktie, ho? Siyempre ang mga necktie balaya nga ginbakal sa husto nga presyo, wala naghulat sang sale, o kung ginbakal sa ukay-ukay kung sa diin, mga ang akon nga necktie, kung basi hindi ka magpati galing sa akon, Daddy Mons. Hindi mo na magibakal? Sa France. Buperti, no? Oo. Ano na fully paid na? Wala mo nagintay ang white yan naga-installment pa. O kag wala man ko nagakas. Oo. Ano lang, credit card? Debit card? Bank to bank transaction. 30, no? Grabe ba? Do mapati na po tani, pero do batunong ko na tani nga sobrang hangin sa amon di sa Bacolod, pero subong daw nagliwat ang akon nga paminsaron, bumutsam. Gin-check ko niyo ang temperature sa aircon ko, naka 16 gali. Ngala ko nga, labot pa din hangin kagang bugnaw niya bumutsam. Kaya necktie mo sa di na halin. Tapusa na ipalatigo tayo karon sa ginpa utod ko to nga mga dahon sang tigbaw. Ang necktie mo na din mo yung bakal. Simple lang man niya. Dito ko maligin na bakal sa sa Ukraine. Oo, sa Ukraine antes mag-gira.
Antis magira, barato kita antis gira mo. Oo, Kung naging mga agaw after- ko to ya kasi ko pagka magira na, mamahalan ni sa inyo na ko kasarang Bombo Cham. About sabagay, may punto. Matabida na itabuas, kay ipakita ko sa imo ang akon nga necktie nga ginbakal ko sa Africa. 15 ka mga nitibo na mga chieftain sini nila. Amo tong himo, handcrafted. Oo. Diba, tabid ka buwas, tabidanay tabas, pakita ko to may mga jamon to yang nga nagalinyada diya. Dadimonso, Bombo Radyo Bacolod. Aha. Oo. Ang ako ni pakita ng niktay si imo ya, lain pagidya mo. Ano magsuksok at ya, niktay na lang ya makita. Niktay na lang makita, yang iba niya hindi mo na makita mo, niktay na lang gidya Bombo Cham. Niktay lagi lang ya. Di ka nagabakal, bakal ko pulo kabilo. Naante, kita mo na. Kita mo na ni mangkot ka bagali kung din ko nagabakal, Bombo Cham. Paraligyan ng Wala na oras, overtime na tao. Ikaw ya iyas, tapo ko ya las 2 ni mo. Ati nga, ko nga ginalingaw-lingaw mo kuya nga nagakwa na diyo. Why na gidya ganin nagamudlo si Bombo Jason. Daddy Mons, thank you again sa buwas naman o kung sa mga masunod naman ginadlaw. Sige, Bombo Cham, salamat gid. Salamat gid Bacolod. Okay, nabater mga kabiyan na natin nga pag-igupod sa Bombo Radyo Iloilo. Ati, why naman gid dapat nga pag-diskusyonan ining statement nga ginapag